Gin-revoke sang Land Transportation Office o kon LTO ang lisensya sang driver sang utility van matapos nga nabunggoan kag gingoyod sini ang isa ka estudyante nga babae nga nagatabok sa pedestrian lane sadtong Marso 4, 2026. Ginaprubahan ini ni LTO 6 Regional Director Attorney Gaudioso Pigilus Pan II ang rekomendasyon sang Intelligence and Investigation Unit o kon IIU nga i-revoke ang driver's license matapos mapamatud-an nga may ara kapabayaan sa pagmaneho ang driver. Bangod sa nasambit nga desisyon, hindi na pagpahanugutan nga magmaneho ang driver sa sulod sang isa ka tuig. Magluwas sa suspensyon, ginmultahan man ini sa nga 2,000 pesos kag ginbutang sa alarm status ang iya record tubtob matapos ang gintalana nga penalidad. Matandaan nga natabo ang aksidente sa tubang sang Estancia Elementary School samtang nagatabok ang bata sa pedestrian lane sa baylo nga magpundo. Ginbaliwala sang driver ang pedestrian lane rason nga nabunggoan ang biktima. Apisar may ara nga settlement sa tunga sang driver kag pamilya sang bata para sa medical expenses. Ginatagan pagdamod sang LTO nga hindi pa ini bastante agod nga makalikaw sa penalidad. Nagapanintugan ng LTO nga ang pagiging reckless driver isa kapalag sa kaluwasan sa nga publiko. Iningatikang ang nagaserbe nga pandam sa tanan nga mga motorista nga tahuron ang pedestrian lanes kag unahon ang safety sang pedestrians agod malikawan ang ini nga sahi sang aksidente. Balita Regional, nagikan diri sa probinsya sa Aklan. Ako si K5 Leonard Viray para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, ang kalingawan sa Kalibo. K5 News FM.